morning. Ang mga silent morning to, good morning man. So, ato nga verse ubong aga makita sa Roma, Kapitulo 15, versikulo 13, nga nagasiling, kabay pa, nga ang Diyos nga nagahatag sang paglaom, maghatag man sa inyo sang kalipay kag kalinong, tungod sang inyong pagtuo sa iya. Agod paagi sa gahom sang Espiritu Santo, magadugang pagid ang inyo paglaom. Sa makanta lang ko sang opening song ka, Lord in the Morning. Lord, in the morning thou shalt hear my voice ascending high. To thee will I direct my prayer, to thee lift up mine eye. Up to the hills where Christ is gone to plead for all his saints, presenting at his Father's throne our songs and our complaints. Oh, may thy Spirit guide my feet in ways of righteousness. Make every path of duty straight and plain before my face. The men that love and fear thy name shall see their hopes fulfilled. The mighty God will compass them with favor as a shield. Let's pray. Dear Father in heaven, we thank you, dear Lord, for this another day that you have given us. Thank you for guiding us throughout the night, for protecting us from any possible harms and dangers. Thank you for keeping us safe. Thank you for waking us up, for giving us a new day, a new life that you've added into our lives. Lord, we're asking for your Holy presence and your holy angels to be with us as we share your words, dear Lord, today. May your may you inculcate in our hearts and minds that we may able to share your word, dear Lord, to our fellow Christians. Lord, bless us, dear Lord, throughout our ministry today, and may you, Holy Spirit, and your holy angels be each and every one of us. Lord, thank you, dear Lord, for everything. Thank you for hearing and answering our prayers, together with the forgiveness of all our sins. In Christ's holy name I pray. Amen. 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 So again, good morning liwat sa tanan. Ang aton nga verse nga pag-share sa subong nga aga makita sa Roma Kapitulo 15, versikulo 13 nga nagasiling, kabay pa nga ang Diyos nga nagahatag sang paglaom, maghatag man sa inyo sang kalipay kag kalinong, tungod sang inyo pagtuo sa iya, agud paagi sa gahom sang Espiritu Santo, magadugang pagid ang inyo paglaom. So diri sa chapter nga ni, bali ang sa chapter 15 verse 1, ang title niya is magpasunaid kita sa mga maluya. So mag-umpisa naman sa verse 7, nagambal din nga ang maayong balita para sa mga hindi Hudiyo. So amo ni siya ang sa Ginoo, ang ginatagi sa mga hindi Hudiyo, no, nga promises nga kita kabay pa kuno nga ang Dios maghatag sa paglaom sa inyo sang kalipay kag kalinong, dahil nagatuo sa inyo pagtuo sa iya. So sa pagtuo sa iya kuno maghahatag kuno ang Ginoo sang kalipay kag kalinong. So paagi sa gahom sa Espiritu Santo, magadugang pagid kuno ang paglaom kay i-bless gid kuno sang Ginoo, no, ang mga nagasalig, nagatuo sa iya. So there's hope. So amo naton pag-share sa ubong nga aga. So i-open ko na sa gusto mag-share. Open ang control. Speaker. Go ahead, sir. Tino.
Sige, good morning sa imo control, no? Kag sa tanan-tanan nga naga-monitor sini nga frequency. Ini nga aton pagtulunan subong aga. Isa naman hindi ka dako nga mensahe nga naghalin sa Ginoo nga nagahatag sang paglaom sa aton nga kita mga nag-aalagad sa iya, no? So, kung insindihon naton ang mga dinalan subong nga nagasiling kabay ang Dios nga ginahalinan sang paglaom magpuno sa inyo sang bug-os nga kalipay kag paghidait paagi sa inyo pagtuo sa iya agod nga ang inyo paglaom magapadayon sa pagtubo paagi sa gahom sang Espiritu Santo. So ining paglaom nga ginahambal sa Biblia isa ini ka sadsaran sang aton nga pagtuo tungod kay si Hesukristo iya hindi naton ini siya makita, ang Dios hindi naton makita. So kung tungkaron gid nimo kung sa literal nga pagtungkad ang ginapasalig sang Ginoo sa balaan nga kasulatan lunsay tanan ini paglaom, no? Kay di among nagapasalig kay kung halimbawa gani kung may amigo ka nga nagahatag sa imo sa encouragement nga magaobra o kung magapadayon tungod ka may reward nga paghahatag sa imo or may suhol, so ti ginatuman nimo tungod sa reward nga ginatawag, no? Pero ining aton mga buluhaton nga nagapadayon kita sa pagtuon sa pagpalapnag sang pulong sang Ginoo, paglao ini gihapon, no? Nagapuno sang paghidait sa aton kag kalipay sa aton tagipusoon tungod sa ginatawag nga gugma. Kag paano bala ini matigayon ang gugma tungod sa giya sa gahom sang Espiritu Santo nagapadayon kita sa pagtubo sang aton pagtuo kag pag-alagad sa Ginoo, no? So kung intindiho naton kag tungkaron naton sa daw manabaw lang nga pagtuon, literal ining tinaga nga paglaom, no? Paglaom bala, no? Nagahatag sa imo sang paglaom. Pero kung matutuod kagay nga nagakabuhi sa grasya sang Ginoo, ining paglaom nga ginahulat naton amo ini ang ginatawag nga kabuhi nga wala sang katapusan. So samtang diri buhi kita sa ibabaw sang kalibutan, nagapadayon kita sa aton mga buluhaton sa pag-alagad sa Ginoo, paghimo sang maayo nga mga butang para sa aton mga isig kapariyo. Tungod ini kay ginagiyahan kita sang Espiritu Santo nga magmaayo. Kay maskin anhon pa naton ka paninguha, no? Paninguha o kon palapit man matuod sa Ginoo kag nagatuon sa pulong sang Ginoo, pero kung wala kita ginagiyahan sang Espiritu Santo, hindi ini naton dali-dali maintindihan kag mabudlayan kita nga magapadayon sang aton buluhaton. So may posibilidad nga magabalik ka sa daan nimo nga mga ginawi, no? Pero kung ang giya sang Espiritu Santo magalikop, no, sa aton tagsa-tagsa kapang huna-huna kag tagipusoon, dira na naton makita nga nagatubo na kita sa iya. Kag kung may mga tao nga ginalaygayan, gina-enlighten, dali sila makahangop. Kag ila man mapangabuhi kag maghamba nga nagtubo nagidman ako sa akon pagtuo tungod sa panggiya sang akon isig kapariyo nga Kristohanon, no? So maayo hindi nga buluhaton, no? Ako nagapadayon kita sa aton nga pagbuluhaton sa aton pagtuo sa pila ka adlaw. Kung mapatay na kita, ang aton nga kalag kuno
nagasila ka ang isang bituon tungod kay may maayo kita nga binuhatan diri ag nagapadayong kita sa pagpalapnag sa pulong sang Ginoo, no. So kabaylang ining pagtuo, no, kag paglaom magapadayon ini kag magahatag sa aton sang kalipay kag paghidait sa paggiya sa gahom sang Espiritu Santo sa aton matag adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. So mo lang na ako mapaambit maayong aga sa tanan. Thank you, Gid, Sir Tino-Tino, sa imo nga madugang nga manaming nga sharing, no. So sakto gina, Sir, ang kung wala ang Holy Spirit sa aton nga kabuhi, hindi man kita pag wala kita giya halin sa Ginoo. So through Holy Spirit ang Ginoo magagiya sa aton mga ginawi sa sining nga kalibutan. So kung ara gid ang Holy Spirit sa aton, kamayuhan gid na ang pag magagwa sa aton nga kabuhi. So aton nga personal naton nga kabuhi. So thank you guys, Sir Tino-Tino, sa mga sharing. So once again, open ang control sa gusto mag-share. Control. Yes, Sir Mogani, good morning. Go ahead lang. Good morning sa mo, Control. Good morning man sa nagapamati sa sining nga aga. Dalayawon gid ang Dios sa sining nga aga nga kita padayon sa gihapon sa pag-atuon sa iyang pulong. So isa ka manami naman nga talakayan nga ginkuha sa Book of Romans chapter 15 verse 13. So ang ining verse isa ka dako nga paglaom sa mga especially sa aton nga mga hintil. Diri sa ini nga chapter diri gin pahayag sang Dios nga ginatagan gid sang dako nga paglaom ang mga hintil nga kasubong naton. Kay tani ang kaluwasan intended lang ini sa mga Hudyo, pero bangod sa gugma sang Dios nakaambit kita sa kaluwasan nga ginhatag ni Kristo Jesus. Amo na diri sa sining nga chapter diri sa verse 7, 8, 9 diri ginano man sang Dios nga ang mga hintil dapat magkalipay man, maghinugyaw man upod sa mga katawhan sang Dios. Ang mga katawhan sang Dios amo ini ang mga Hudyo, kitaya ang mga hintil kitaya. So dako gid ini nga pasalamatan naton bilang nga mga hintil nga gitagaan makita sang Dios sang kaluwasan. Kag makaangkon man kita sang promisa sang Dios sa sinuman nga nagatuo sa iya kag nagabaton sa iya bilang Ginoo kag manluluwas nga maangkon man ang kabuhi nga wala sing katapusan. Sa pagkatawo ni Jesus nakaangkon kita sang buhi nga paglaom. Kay kung wala si Jesus nagpagkatao sining kalibutan, wala gid kita sang paglaom kag wala kita sang kalipay nga mabaton nga kabuhi kita nga wala sing kasubo, wala sa mga problema, kundi magakabuhi kita na puno sang kalipay nga wala sing katapusan, kagabuhi nga wala sing katapusan. Tani wala ini nga mga kamatuoran, kag wala ini nga mga promisa maabot kung wala si Kristo nagpakatawo. Magpaagi sa dugo ni Kristo nahiluway kita sa kapos ang sala. Amo ning dako nga paglaom ang pagkatawo ni Kristo. Kay kung wala si Kristo nagpakatawo, ayhan hindi naton maangkon ang ini nga mga pagpakamaayo. Ang kalipay nga wala sing katapusan kag ang kabuhi nga wala sing katapusan. So maangkon ta ini kung kita nagatuo kay Jesus. Nagatuo kita kay Kristo nga siya ang aton Ginoo kag manluluwas. Kay sa pagkamatay ni Kristo sa krus, natuman na ang sugo sang Dios nga Amay nga kita pagatubson paagi sa dugo ni Kristo. So sa pagkabanhaw ni Kristo naangkon gid naton niya ang dako nga paglaom nga kita gali mabanhaw man kaupod kay Kristo. Kay kun ini ang aton physical nga lawas, kun mapatay kita ya,
mabalik lang kita sa yapok. Pero ang aton kalag, may paglaom nga nagahulat. Ano ba lang ini nga paglaom? Amo na ining kabuhi nga wala sing katapusan. Kung nagato kita kay Kristo, hindi kita makadangat sa ikaduha nga kamatayon. Hindi malaglag ang aton nga kalag dito sa impyerno, kundi makadangat kita sa promesa sang Dios nga kabuhi nga wala sing katapusan. Amo na diri nga maghinugyaw man gali ang mga hintil upod sa mga katawhan sang Dios. Bangod kay Kristo, inhatagan kita sang dako nga paglaom, bangod sa dako nga gugma kagaluoy sang Dios sa katawhan. Nagarefer ini sa katawhan sa mga Hudiyo kag sa aton nga mga hintil, specific ini nga pahayag sang Dios. Bangod sa dako nga kaluoy sang Dios, ginhatagan kita sang tsansa nga maangkon man naton ang kaluwasan kag ang promesa sang Dios, amo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kaysa sino man nga nagatuo sa iya, makaangkon gid sang kabuhi nga wala sang katapusan kag indi gid siya makadangat sa ikaduha nga kamatayon. Kay diri gani sa Romans 6:3. Ini nga verse very conditional, kay ang bayad sang sala kamatayon, pero ang regalo sang Dios kabuhi nga wala sing katapusan paagi kay Kristo Jesus. So kung kita gali ara na kay Kristo, may paglaom na kita magapanubli na sa promesa sang Dios, amo ining kabuhi nga wala sing katapusan. Dugang pa diri sa John 3:16, ang nagatuo kay Kristo hindi na malaglag kag makaangkon gid siya sang kabuhi nga wala sing katapusan. Amo na may dako kita nga kalipay, may ara man kita kalinong, bangod si Kristo amo ang prinsipe sang paghidait. Amo kung ara kita kay Kristo, may ara man kita kalinong. May kalipay, may kalinong, kag may kabuhi nga wala sing katapusan ang aton maangkon dira kay Kristo. So kabay kita maghimo gid sang desisyon while buhi pa kita sining kalibutan. Kay kung patay na kita, wala na gid sang kahigayunan nga maangkon nato ng kaluwasan. So dapat buhi pa kita utod kag abyan, batunon ta si Kristo bilang Ginoo naton kag manluluwas. Kay siya amo ang paglaom, kay siya amo ang aton kadalagan. Amo rin na ma-share ko control sining aga, dalayawon gid ang Dios kag ang Ginoo magpakamayo gid sa aton tanan. Thank you gid Sir Magandino sa imo dugang sharing no. So kami na no sa sobra ka pagpalangga sa aton Dios. Sa kanang iya bugtong anak no ginatag sa aton. Nagpakamatay para laging maluwas kita no sa mga masala. So mga na dapat nga atong pagtuo, atong gid mga agit, atong gid nga pagka dugangan gid no. Agod nga ang punta no agahom sa Espiritu Santo. Kag atong nga ano na tawag na atong nga paglaom masanag no sa upod sa Ginoo. So in our station gusto ko mag-share island in control. Aga. Go ahead, Charlie Bravo. Aga, kontrol. Salamat sa imo sining mataon mga aga. Nga nagabugtaw naman kita nga may dako nga paglaom sa Ginoo. Salamat sining kayunan nga inunanon man kita sining kagahon. Salamat man ako sa nang tanan nga mga station nga nagapalamati kag silent monitor sa among nga mga kaabyanan sa sining frequency naga-monitor mayong aga tanan sa inyo. So salamat naman din sa sining verse nga ating natunan sining aga nga makita sa Roma kapitulo 15 versikulo 13. Kag ini nagasiling kabay nga ang Dios sa paglaom magpuno sa inyo sing bug-os nga kalipay kag pagidait sa pagtuo. Agod nga mabugana kamo sa paglaom sa gahom sang Espiritu Santo. So isa man ini ka
matahong nga verse nga na makita sa Roma. So ining Roma sinulatin ni Apostol Pablo nga paagi sa iya. So nasugpon nasugpon ba lang aton nga nga kaangtanan sa Dios kaysa una man ang kaluwasan para lagi man natali sa mga Hudiyo mo. O sa Hudiyo, sakto lang bali may brother mo gani sa Hudiyo ng kaluwasan tungod kay Pablo. Dre nagapakigangot na kita sa mga Hudiyo, no? Kita ginanoblan ni Pablo nga paagi sa iya pagpangwali, paagi sa iya nga mga nga kahit si Pablo hintil man nimo di paagi sa iya siya ang nagasugpon nga may kita nga bahin sa tawag kaluwasan, no? Kita kung atong pinsaron nga kung nato naon nga kita tao man kita mo bisan hintil kita pero tao man kita gipangimatyan kita sa Ginoo dira sa krus sa Kalbaryo, no? Kaya gusto sang Diyos yan tanan maluwas, no? Wala yang gas ang Diyos sila ang Diyos na tanan di maluwas. So mayara ang gusto ng Diyos maluwas yan mo. Manato nga ang kaway nagapaninguwa maning ang tao hindi man maluwas. Pero bangod sa aton nga mga sa una nga mga apostoles, no, nagapaninguwa man sila nga mga tanan kita mapakigambit sa tawag nga kaluwasan sa kaluwasan. Mo nang gihimo ni Apostol Pablo sa aton, no, nga kita ginbagi sa iya nga pag-ministry kita naka-ambit man sa kaluwasan, no. So amo ni ang aton talakayan siningaga, no, nga mayara kita nga buhing paglaom kay si Kristo ang aton buhing nga paglaom, no. Kay tiging promisa na ning daan sa kay Abraham nga saya nga dira magahalin ang tawag nga sa kabikahan ni sa aton nga sa kabikahan ni Abraham nga ang tanan nga tawo maambit sang kaluwasan kay gin promisa na sang Dios sa iya nga tanan kita makabaton sini nga kaluwasan kag buhing paglaom nga aton ginapaabot, no, nga promisa sang Ginoo ako kita lamang matutom sa iya. So mayara kita nga tsansa, mayara kita nga buhing paglaom dira lang sa iya nasandig ang aton pagtuo, ang aton nga kalipay sa iya kung kita lamang mag-alagad sa aton Ginoo. Amo ning mayong balita sa siningaga nga para sa aton ni nga makambit kita sa tawag nga buhing paglaom kung nara lang kita sa aton Ginoo. So mo naman siya kontrol siningaga mayong agag sa tanan. Okay, Charlie Brab, takto gina, balilab lang samtang buhay ka, agara ka sa Diyos. So, may paglaom gina. Sa kanyang patay gani, kalag may paglaom, may pang buhay nga gawin pa sa mga maywan. So, in our station, may gusto mag-share, open pang control. Yeah, good morning, control. Good morning, Sir Bugnay, go ahead. Roger. Sa liwat, good morning sa tanan-tanan, sa tanan niya mga naga-silent monitor, no? Good morning sa aton mga station dira sa tabok sang dagat, no, dira sa Negros, sa tanan niya nagapamati, no, sa sining aton programa diri sa morning prayer with Bible sharing. So isa naman ka dako nga grasya sang Ginoo sa aton sining aga nga nakabugtaw naman kita, no, nga ginhatagan naman kita sa bagong kabuhi, bagong kusog. So salamat sa Ginoo na sining aga diba naman kita nakabati sang iya mga pulong, no, sa sining aga aton naman ginatun-an. So diri, no, nagahambal diri si Apostol Pablo kabay, no, nga ang aton Ginoong Dios magapuno sa aton sang paglaom, no, kag pagidait, no, samtang kitaya, no, nagahulat, no, sa pag-abot lan sang aton nya Ginoong Kristo. So ang aton dako nga paglaom mara sa aton nya Ginoong Dios, no, siya gida mismo
no, nagahatag sa aton sang paglaom kapag idait ina kun kita may pagtuo sa aton Ginoo, no, kun ara ang aton na pagtuo sa Ginoo may dako nga paglaom, no, ang aton nya kalag, no, nga pag-abot sang time, no, nga sadihin iya na kita kuhaon sining kalibutan o kun ang pagkarima ni Kristo, no, dako ang aton tsansa nga maluwas paagi sa aton pagtuo, no, kagpag hatag man sang aton amay sang paglaom, no, samtang kita nagaulat sang inangation. So importante lang kita nga mga Kristohanon dapat mangin malinaumon, no, manlinaumon kita no, nga nagaulat sang pagkariliwat ni Kristo diri sa kalibutan, no, para sa pagpili sang iyang mga kaanakan, no, pagkuha sang iyang mga pinili. Iti ang aton Ginoo amoy na gani, no, pagpakamataya sa cross amoy na ang aton dako nga paglaom, no, sa diin kita nga mga makasasala, no, napatawad, no, paagi sa pagpakamatay sa aton Ginoo dito sa cross. So amoy na ang aton dako nga paglaom, no, napatawad ang aton kasalanan kay kita nangin malapit liwat sa aton nga amay nga Dios, no. So sa aton nga mga kastisyon, no, kabay nga kamo man mismo, no, magahimo sang isa gid ka desisyon, no, nga sa diin maglapit kamo sa aton Ginoo, no, i-surrender ang inyong kabuhi, no, kung ano man ina ang ara sa inyo, no, kung nablang daw nagadwa-duha kamo kay nagapinsar kamo nga ti paano ako maluwas kay ti nakasala ako, mayamo ako sinila kay mo ako sa amuni. Hindi, ang Ginoo maaluwan sa pagpatawad, no, kay ti siya gani nagahatag sa aton sang paglaom kag kaluwasan, no, ti amoy na nga ara sa aton ang desisyon kung bala magahimo kita sang relasyon sa aton Ginoong Dios. Kati kung ara na kita sa iya, ang iya nga palangga, no, pagigugma sa aton ara gina hindi gina pag idalok sa aton kay bangod ang aton Dios maalwan sa pagpatawad. So amo na gani nga nagahatag siya usang paglao, no, kag pagidait sa aton tanan-tanan. So control amo na siguro inang ako niya ma-share sining aga. So kabay nga ang aton Ginoong Dios magapadayon sa pagpakamayo sa aton good morning sa tanan-tanan. Thank you gid Sir Bugnay sa imo dugang share. So sakto gina no ang iban nga wala pa naka no nakilala sa aton Ginoo. May enough pa kita nga time, no, nga magkilala sa iya, magtuon sang pulong yan, no, para kita matagaan, no, sang kalipay, agad paglaom. Kag importante ang kabuhi nga wala sa katapusan, no, amo lang ginang matag sa Ginoo sa aton sa uli, no, nga kung magabot na ang second coming, magabot dalawa. So any more station nga gusto ko mag-share o katong control. Good morning, Control. Good morning, Ma'am Strop. Go ahead, Ma'am. Good morning sa tanan nga monitor. Good morning sa nag-silent monitor. Good morning gid. Sa tanan-tanan nga pamati sa sining likoton naton kada aga, ngayong aga gid sa tanan. Salaman ka manami nga pulong sang Ginoo aton nga nabatian subong, no, nga ang paglaom kung kita may pagtuo sa Ginoo, tuoan naton ang iyang kagamahanan, may paglaom gid kita nga ang promesa sang Ginoo nga ginsaad niya sa aton nga mga kabuhi nga wala sing katapusan, mangkon gid ina naton kung tuuhan naton sa liga naton ang hambal sang Ginoo sa aton nga
ang kaluwasan aton nga maangkon kung kita magatuog gid sa hugot sa iya. Tungod sa gugma sang Ginoo, ginluwas kita, napadala niyang iya nga bugto nga anak para maluwas kita, luwason ang katawhan sa mga sala. So dapat nga lauman gid naton nga ang tanan mga ginpromesa sang Ginoo sa aton gid inaya nga mabaton, pero dapat kita ihatag ginatuan ginaton sang hugot ang iya nga ang Ginoo kay siya buhi nga Dios kag gamhanan na ang tanan nga mga iya ginhambal puro tanan kamatuoran. So kanami kay ini nga verse naga remind sa aton sa dako naton nga paglaom, no? Paglaom kung kita may hugot kag may dako nga pagsalig sa Ginoo, bugos isalig naton sa Ginoo nga aton nga saligan naton sa sang bugos naton nga tagipusoon. Lauman naton nga pag-abot sa tion nga siya magabalik na kag magkakaroon na sa kalibutan, makaupod na kita sa iya sa diin dito sa lugar nga iya nga gin-prepare para sa aton. So padayon lang gid kita sa pangalagad, hindi gid kita magkataka bisan may mga akong kaisa may mga pagtayog, mga kahinaan, problema, lauman naton nga ang Ginoo ya amo gid ang aton nga salandigan nga siya gid ang magabulig sa aton, hindi gid kita ya papabayaan anuman ang mga mag-aabot bisan sa mga diri sa kalibutan nga ginatubang naton nga mga kabudlayan, anuman nga mga kahimuan sang kaaway nga pagtayog sa aton, labi na gid sa mga anak na sa Ginoo. Lauman gid naton nga ang Dios ara kag hindi gid kita niya papabayaan, basta salig lang gid kita sang hugot sa iya sa bugos naton nga tagipusoon. Padayon lang gid kita kag ang aton nga personal nga relasyon sa Ginoo amo gid ang aton nga dapat kabakudon para nga kung anuman bisan anuman nga mga himuon sang kaaway nga pag tilaw sa aton, hindi gid kita mag-surrender. Saligan kag lauman gid naton ang Dios ara gid nagaupod sa aton, nagabantay sa aton sa tanan nga tion. Kag ang iya nga pagigugma wala sang untat, padayon nga nagapakita kag pabatsyag siya sa aton nga ara gid siya sa tanan nga tion. Amo lang mo siya control. Good morning ka. God bless gid sa tanan. Thank you, Ma'am Strob, sa imong tugang nga sa pag-share. So, sakto gina, no? Isa may mga trials, no? Mga test lang ang inatag sa Ginoo. So, siguro isama lang sa mga papi or sa nakabutang. No? Ginatag ko sa Ginoo ang atong pagtuo sa iya, no? So, dapat hindi kita gid madulaan sa paglaob, pag-abot nila. So, every time mag-abot nila, dapat paramdaman na gid nga may Ginoo kita. Alagid sa aton. So, mag-upod sa aton sa tanan nga siguro sa natin nga problema nga mag-upod. So, any more station nga gusto ba na mag-share? Open pang control. Good morning, control. Go ahead, sir. Morning. Good morning sa tanong ng stations sa sining frequency. Padayon sa aton nga ilikuton sa sining ministry sa Radio Communication Christian Ministry. So dalayawon gid ang Dios, no, sa sining aga nga sa din gamay lang i-share na ko sa sining aga, no. Bago lang gid kami nagabot mga 5 AM kaabot na kami di sa Bacolod din sa amon nga lugar sa Bila sa amon lutang na tawhan. Iti sa nasiling na family banding kami. So si Brother Mangga siguro way para siya kaabot subong ara pa sa pagpanakayon. So dalayaw ng Dios iti nangin successful gid ang amon nga prayer
natigayon. Please ang gin-prepare gani ni Brother Mangga, buhay gid niya na gid na bahayag, pero dako gid niya katama ang plano sa Ginoo. So may gid padalang matutong alagad ang Ginoo. So porte gid niya kanami sa mensahe kagapon nga gid padala niya kagid wasag sa igdulungog sa bilog namon nga pamilya kag mga kaparitihan. So kayo ang Ginoo, no, grabe gid. Kung ang imo nga handom para sa iya kahimayaan, para sa iya kadayawan, ang Ginoo nagasabat gid, nagapamati gid siya sa iya mga katauhan, sa iya mga kaanakan nga sa di ang handom ang pagpangalagad sa iya. Dalayaw gid ang Dios nga paagi sila sa mga support prayer, pagpalapit sa Ginoo, natigayon gid. So hindi man siya on the spot, pero kabalo ko nga ang Ginoo magabag-o gid sa ila nga mga kabuhi. Kaya ang pagbago sang tawo on process, gina-process ang Ginoo ang pagbago sang tagsa-tagsa ka mga katawan. Hindi man lipod nga sa among pamilya damo pagid nga mga unbelievers. So kanami gid sang iya nga mensahe nga gid padala gapon, kabay nga padayon siya magapanghikot sa tagsa-tagsa. So sa siningaga layawon gid kayon Ginoo sa amon nga kabuhi kag sa aton tanan. Kag sa aton nga pagpadayon sa siningaga, so amo lang gid ang pinaka maayo gid nga punta nga padayon lang gid kita sa pagtuon sa nga pulong nga mo nga aton nga gabayan kag nga aton nga paglaom sa aton nga pagkabuhi bilang tao pa na nagakabuhi sa siningang kalibutan. Di lang gid kita untat sa pagtuon sa pulong sa Dios. Hindi ang iya nga pulong ang mga ining aton nga pagkaon kag makatag sa aton sa kabakod sa aton espiritual nga pagkabuhi. Salamat sa Ginoo. Kag siguro hindi lang ko maglawig. Ang masiling ko nga maayo gid ang Dios kung ang imo nga handom para gid sa kadayawan sa iya. So mula na ako ma-share control na mga salamat ka. God bless sa tanang station. Thank you gid Sir Bantay sa imo dugang nga sharing, no. So sakto gid, no, basta gani ang imo ginabuhat para sa kamayuan, para sa pagkasantanan. Ang Ginoo ya magasuporta gid, no. Kung sa diin nga butang, diin nga mamagi, makibot ka lang na daw wala kang preparahan, pero ang imo gin-expectar no successful gid, no, tungkol gid sa paggabay sa Ginoo nga ara gid siya. Wala lang biskan unprepared ka pa, basta nga Ginoo ya ara sa imo tarang butang niya, wala na sa imposible para siya. Magkatuman gina yang iya pagbuot, no, sa Ginoo. So in our station gusto pa na mag-share open pa control. Go ahead na, good morning. Dalayawon kitang Ginoo sa subong kagahon nyo nga nagtelepon naman taliwat sa sining frequency. So madugang ko lang sa sining verse, no. Aton gid halungan ang aton nga kaluwasan nga ginhatag sa Ginoo sa aton, no. Ay palangga kay kita sa Ginoo. So amlikan man naton ang iya mga pulong kag tun-an naton sing maayo. Mga lagad kita sang hugot sa iya. Ang tanan nga aton na mga problema
iano na lang nato sa iya, salig na lang nato ng tanan sa iya. So kay kung wala ang Ginoo, wala man kita mahimo. So muna nga isalig na lang nato ang tanan sa iya. Mula na guro kontrol lang akon nga madugang sa sini nga aga no. Good morning na lang sa tanan nga naga-monitor. Thank you, kids, Finara, sa imong sharing, no? Sa pagina, kung wala ang Ginoo, so, wala kita pakatuan. So, magsalig lang kita, magtuo sa Ginoo. So, any more station na gusto pa mag-share? Open ang control. Control. Go ahead, sir. Good morning sa tanan. Thank you, gid sa sini naman nga pulong subong nga itong inatunan. Ini nagapahayag lang kung ikaw ara ka sa Ginoo, kinanglan i-meet mo ang kalipay nga pag-alagad sa iya. Kay kung kita isa nakatumulo, hindi lang kita hindi maluyag ang Ginoo nga masubuan kita. Hindi gusto niya nga kita maging malipayon sa iya nga pagtuman sang aton ang iya nga mga kasuguan kag pagsunod sa iya dalanon. So ginapayag diri nga kita maging kontento sa sunod sa iya mga pagsulundan. Parehas bala sang isa ka kutsilyo nga kung maghabol kinanglan ni ibait na siya. So amo man ang iya ginapahayag nga buot silingon diri sa aton nga kinanglan dapat kita nga tumulo bayro naton paagi sini nga pamaagi sini nga aga ato ginatunan. So isa na ni kapagbait sa aton sa tagsa-tagsa. Kung ikaw isa na katumulo hindi ka na silingid nga pabuyan-buyan ka kundi taga adlaw taga oras ibaid mo para in case nga may mga pagsulay nga mag-aabot sa imo kabuhi malampuasan mo ina. So mula na matago control ka. Good morning sa tanan. Thank you, good sir, Ipil. So sakto gina sir, sa parehas mo na sa nga dapat everyday renewed or clean kita. Muna dapat kita salig lang gid kag magtuo sa Ginoo. So any more station nga gusto pa mag-share, open ang control. So kung wala na, maghatag ako sang tion sa aton nga prayer request. Any prayer request nga may ara ka mo nga gusto, open ang control. Oo, lihog di, mga baita sa inyo. Kasayan na to, sir. Madiretso ka recover kung daw malain at sa matyag yotay sa bunga kagabi pala mo pa base mo lang lihat tara-tarang kasa pero at least pagi sa inyo prayer at base maka-recover ta dali. Sige sir, noted sir. Fast healing para kay sir Kasoy. So any more station nga may ara prayer request, go ahead lang. Control. Sige sir, anay mo sir prayer request? Sige, control. Good morning, Liwat. Akon nga prayer request nga padayon ang Ginoo nga mag-ikot sa amon nga mga kauturan sa amon pamilya ni Brother Mangga nga ang Ginoo gid process ila nga kabuhi nga mangko nila si Jesus Christ sa pugos nila nga kabuhi sa ilang tagipusoon nga makaangkon sila sa matuod nga relasyon sa Ginoo. Manangakon nga pre-request control. Sige sir, bantay noted. So open gid ang heart and mind sa family day Sir Mangga to accept Christ as their personal Savior. So, any more station nga gusto pa sa may prayer request, go ahead lang. Control. Yes, go ahead na. Pre-request ko lang kapay pa nga mangin
mabakod pa gid ang akon nga pagtuo sa Ginoo kag tagaan lang kami niya adlaw good health okay na kag ako na mama kami pa nga ara pirmi sa mayong panglawas. Okay, copy. Noted that na. Good health, kag papaskugon ang pagtuo, kag good health man sa imo nga mama. So, any more station nga may prayer request, go ahead lang. Control. Yes, sir, mo gani. Liyog lang ko include sa prayer, control lang. Ang mga opisyal sa aton pungsod nga tagaagi sila sa Ginoo sang guidance langit noon nga kaalam nga manage kinala mayo ang bilog nga pungsod hindi lang sa Pilipinas kundi sa bilog man nga kalibutan sa nagkalain-lain nga mga countries nga ang welfare dapat sa mga pumuluyo, ang welfare dapat sa mga katawhan, amo ni dapat ng ilang priority. Nga kabay pa kuntani nga sincero sila sa pag dumala sa ilang man nga mga pumuluyo. Mula na kontrol nga ang Ginoo gid maghatag sila sang langit nun nga kaalam kag sincero sila sa pag impose kag sa pag-implement sa mga right protocol nga makabuli gid ya sang sinindako nga problema, sinindako nga krisis sa palibot nga hindi man bala makahatag sang dako man nga negative effect sa mga pumuluyo. Mula na kontrol lang ako nga ma-request sa madala sa pagpangamuyo. Noted, Sir Mahogany. So, aton nga government officials nagaagit sang Ginoo sang kaalam, langit nun nga kaalam para mag-implement sang right protocols sa tagsa-tagsa sa aton. So, any more station nga may prayer request, go ahead lang. Dol na dala ko man sa pagpangamuyo ang aton nga hilikoton, aton bulaton siningaga. Nagapasalamat gid ako sa Ginoo nga way man sang mga sinabad sini nga frequency kag dalang ng Ginoo nga aton mga pangamuyo iya sige apon gina proteksyonan kag ginasabat nga aton tagsa ka mga request sa sini nga aga. So sige padayon ang pagpangamuyo sa Ginoo nga buligan kita nga ang Ginoo gid magabulig sa aton nga way sang mga hindi sang way sang magasabotay sa aton nga ginahimo kadaga. So ako concern lang sa biyahe ni Brother Mangga na nagapakadto diri sa aton. So dahil sa pangamuyo nga kabay nga ilikaw siya sa mga mga katalagman sa iya pag travel pakadto diri sa aton. So amo na dalang sa pangamuyo control. Noted, Sir Charlie Bravo. So Thanksgiving, no? Wala may gaano sa aton kag padayon lang nga pag sang aton na ministry kag safe travels day Ma'am Sampagita kag Sir Mangga. So any more station may prayer request, go ahead. Kontrola, liyog lang ko apit sa pagpangamuyo sa amon duty for the day hasta sa isa ka semana gabay nga pangayoon tanan sa Ginoo nga maasmayo ang amon duty. Roger, sir, copy. So prayer for guidance sa work, maging maayo for the whole week and for everyday gida. So any more station nga gusto pa mag-share ay mag-request, may prayer request, go ahead lang. So, kung wala na, isa-isahon ko, no? Sir Kasoy, kapangamuyo, aga pa, ka-request nga for good health, nga maayo siya, kay Sir Bantay, for the family, na ma-accept na nila si Jesus Christ, and si Nara, for good health, and faith, more faith, and
stronger faith. And kay Sir Mahogany sa government officials, kay Sir Cherry Bravo sa successful, and for more everyday naton nga ministry nga maging successful, kag safe travels day Sir Mangga and Ma'am Sampagita. And kay ang last to ang duty nga everyday nga work nga maging okay kag maging successful everyday. So amo naton nga summary sa aton nga prayer request. So kung may dugang pa, open pa ang control. Okay, so kung wala na, thank you gid sa inyo nga pag sa aton nga morning prayer pag participate, no. So for our closing song, magkakanta ko sa My Faith Looks Up to Thee. My faith looks up to Thee, Thou Lamb of Calvary, Savior divine. Now hear me while I pray, take all my guilt away. Oh, let me from this day be wholly thine. May thy rich grace impart strength to my fainting heart, my zeal inspire, as thou hast died for me. Oh, may my love to thee, pure, warm, and changeless, be a living fire. One life's dark maze I tread, and griefs around me spread. Be thou my guide, be darkness turned to day, wipe sorrow's tears away, nor let me ever stray from thee aside. Let's pray. Dear Father in heaven, we thank you, dear Lord, for this wonderful day that you have given us. Thank you, dear Lord, for guiding us throughout the night, for protecting us from any possible harms and dangers. Thank you for keeping us safe. Thank you for waking us up, for giving us another day, another life that you've added into our lives. And thank you, dear Lord, for guiding once again each and every one of us here in this frequency to worship you and to glorify your name through our ministry, a morning prayer, or for sharing your word. Lord, please keep it in our hearts and minds so that we can apply it in our daily lives and share it to others. Lord, we have a prayer request, dear Lord, pagka-isa-isahon ko. Lord, nagapangamuyo gid kami, dear Lord, nga pag-aayuhon mo, dear Lord, si Sir Kasoy, nga nagamasakit subong. Ikaw lang gid, dear Lord, magatandog sa iya, magahaplas ang lana nga para, dear Lord, maayo siya kag para bulig man siya sa iya pamilya. And Lord, bless also the family of Sir Bantay and Sir Mangga, nga, dear Lord, ikaw lang gid, dear Lord, ang magatouch sang ila hearts and mind, nga i-feel mo gid sila, dear Lord, sang imo nga Holy Spirit, nga ma-accept nila ni ikaw, dear Lord, as their personal Savior, nga maging isa sila, dear Lord, as Christians. And Lord, bless also Nara, Sir Nara, ang iyang ang gapangamuyo sa, dear Lord, nga maging strong pagid iya nga faith and good health, dear Lord, sa iya kag sa iya pamilya, especially sa iya nga mama. And Lord, that's also ang prayer request ni Sir Mahogany, nga, dear Lord, ikaw lang gid, dear Lord, ang mag-guide sa mga government officials diri sa kalibutan, sa nga ikaw, dear Lord, magahatag sa ila sang langit nun nga kaalam, para, dear Lord, nga magahatag man sila sa amon sang right protocols, nga
para dear Lord hindi man dear Lord nga daw nga hindi man maano sa aton nga mga katawhan nga sasakto lang gid dear Lord nga protocol nga magabuli gid sa amon tagsa-tagsa nga pamilya. And Lord, ikaw lang gid ang mag-guide sa mga frontliners man naton dear Lord nga naga-face ang pandemic nga COVID-19. Ikaw lang gid dear Lord maghahatag sila sang kusog kagabasko nga mag-aayo man dear Lord ang mga katawhan nga naga-suffer sa mga masakit kag sini nga pandemic nga COVID-19. Kag tani dear Lord nagapangamuyo gid kami nga tani dear Lord madula naman ini nga sakit dear Lord nga para dear Lord nga buhi kami dear Lord sang normal kag makaalagad kami sa imo. Ginapray ko man dear Lord ang successful nga morning prayer namon nga prayer request ni Sir Charlie Bravo nga ikaw gid dear Lord ang nagahatag sang Holy Spirit sa amon tagsa-tagsa nga tanan nga ikaw dear Lord ang magahatag gid sa amon sang kabaskog sa amon pagtuo para sa imo kag para makahatag man kami dayaw sa imo kag maka-inspire man kami sa amon nga isig katawo kag praying for the safe travel of Sir Mangga and Ma'am Sapagita nga ikaw dear Lord maga-guide sa ila nga makalapot diri sila sa Iloilo nga safe dear Lord. And bless also amon nga work subong nga aga sa tagsa-tagsa nga tanan kundiin man kami dear Lord naga-work ikaw lang gid ang maga-guide sa amon magahatag sa amon sang kabaskog ka good health dear Lord nga maatubang man namon dear Lord ang amon nga work or mga clients nga maayo. So, bless also each and every one of us here in this frequency. Please give us good health and strength, knowledge and wisdom. And ikaw lang dear Lord ang mag-provide sang amon nga mga needs. So, thank you dear Lord for everything. Thank you dear Lord for hearing and answering our prayers. Please be our leader and please fill us with your love this day. Thank you for everything. Thank you for hearing and answering our prayers together with the forgiveness of all our sins. In Christ's holy name I pray. Amen. Amen. Amen.